Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Kabataan dapat ginahambalan lang. Kabataan dapat hindi kalakip sa istoryahan. Kabataan dapat sa grupo lamang sang kabataan. Apang sadto pa ina sa subong. Ang kabataan may mabaskog nga tingog. Tingog sa paghatag sang mga opinyon. Tingog sang mangin kabahin sang pagbago. Tingog sang mga kabataan sa Aksyon no Radyo Bacolod. Aksyon no Radyo Bacolod. Tingog sang mga kabataan. Mayong aga syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa panibago naman nga episode sa atong sining pangalagad karon nga Sunday morning. Welcome sa tingog sang Pamatanon radio program diri lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Subong adlaw sa Setyembre 27, 2020, programa para sa mga kabataan nga nagahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag programa nga nagahatag man sang paglaom kag inspirasyon. Kaming inyo mga radio host. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Dale Salazar. Happy Sunday Aksyon Eden kag sa mga ka-aksyon naton karon nga Domingo nga adlaw. Kamusta ka man dira sa inyo sa tagsa ka mga panimalay and ginaabi-abi ta naman ang atos mga Facebook live viewers. Bangod live kita karon nga Sunday morning sa atos nga pangalagad Aksyon Eden. And padayon lang ang pag-monitor via Facebook Live mga ka-aksyon and comment down ang inyo sining mga greetings kag panamyaw. And of course, kung may mga pamangkot ka mo later sa aton sining guest, pwede nyo gid ibutang dira sa comment section sa aton sining Facebook Live. Yes, correct Action Del. Ini naman ang pinakaulihi nga Sunday sa bulan naman sang Setyembre. Kag lapit na lang Action Del, October 1 naman. Tapos syempre, Mascara Festival ta ni Action Del, no? Galing kay ti canceled because nagapadad sa gyapon ng COVID-19 pandemic. Pero bisan kanselado mga anara naton nga mga fiesta, mga pagtipon-tipon, mga pagsalo-salo, tuloy lang ang buhay sa gyapon ng Action Del. Malila importante may panabor. Importante buhay Action Eden. Karon nga may ginapangatubang kita nga pandemya. Speaking of COVID-19 pandemic, sa sining crisis situation Action Eden, ginatest man ng aton sining mga leaders sa gobyerno kung paano sila mag-respond pag-akto sining COVID-19 pandemic, paano mabuligan ang mga pumuluyo, ang mga kabataan sa sining pandemya Action Eden. Kay hindi man lang isa, duwa ka mga leaders nato na ang ginakabig nga hangkat ining COVID-19 pandemic, kundi nationwide or worldwide Action Eden. Ang ila sining hangkat, challenges, kag syempre nagapangita sang pamaagi para makakope no sining COVID-19 pandemic. So this morning, another episode sa aton sining pangalagan sa tingog sang Pamatanon radio program, isa ka SK official Action Eden. First time, bangod usually mga SK naton diri sa Bacolod City ang gina-guest naton sa aton sining pangalagad. So this time, outside sa Bacolod City Action Eden, makaupod naton ang SK Chairman sang Barangay Luna, Ciudad San Cadiz, Negros Occidental. Bangod Action Eden na catch gid ang akon sining attention sa ila sining programa para sila sining mga young people dira sa Barangay Luna sa may Cadiz City, Negros Occidental. Especially Action Del, subong daan, hindi lang man issue sang COVID-19 naga-evolve bala ang istorya.
ang sa pang-adlaw-adlaw naton, kundi pati man ang padayon nga edukasyon para sa aton nga mga kabataan. Kag tungod sa COVID-19 pandemic, do may mga new normal kita nga ginatawag, especially may ara kita sang module learning kag distant learning action deal. That's why nga tsaktong itong hambal mo kaina pagpanghangkat gid ini sa aton nga mga opisyal para makapanumdom sila sang ways and means nga mabuligan sining ila na sakupan sa ila capacity action deal kag sa ila man nga masarangan. Correct, Action Eden. Sa sining mga tinion, check naton ang linya ni Barangay Luna, Cadiz City SK Chairman na Brian Dikita, Action Eden, kay ang ila sining program is libre nga prepaid wifi para sa mga selected beneficiaries sa sang Barangay Luna, Cadiz City. I-check naton kung ano ang proseso, anong background sang sining proyekto, sino ang mga nangin recipient, Action Eden, sining libre nga mga prepaid wifi, kag ano bala ang mga terms and conditions sa pag-usar sang sining prepaid wifi between SK Council sa Barangay Luna kag sining mga young people naton nga ang ila sining pagtuon ara karon sa online class o kon e-learning nga ginatawag Action Eden. So this time, check naton si Honorable SK Chairman sang Barangay Luna, Brian Dikita. Chairman, good morning. Welcome sa Action Radio Bacolod. Chairman, good morning. May umaga sa tanan. Okay, ara mabatian naton. Yes, Action Eden, live via virtual interview. Makaupod naton si Brian Dikita, ang SK Chairman sang Barangay Luna. Ara dito sa may area sang Cadiz City, Action Eden. Brian, mabatian mo kami ni Action Eden. Mabatian na. Brian, introduce yourself. Pila ng imo nga edad kag kamusta ka mo dira sa may Barangay Luna, Cadiz City? My name is Brian Paul Dikita. 25 years old. Coming 25 years old. This October. Sa amon nga barangay, daw ka okay pa man sa sitwasyon. Hindi pa manggid lala ang ginatubang naton nga mga kaso sa subong nga pandemya. SK, may ara kita dira data if pila na ang mga latest naton dira nga mga cases, pila na ang mga naka-recovered nga mga patients dira sa area sang Barangay Luna. Yes, as today po, may ara na ta nga active cases nga 26 kabilog nga PUN. Ang 7 ara pa sa isolation area kag inag-release na sila para sa continuation sa ilang home quarantine kay ang ilang result sa swab test na negative na. Then sa Kasubo, mayara kita bago nga cases na nag-positive halin sa Manila, but luckily nga hindi man ini nakapuli sa ilang balay kundi na quarantine siya halin mismo pag abot niya halin sa Manila. Kag mayara kita duwa ka cases nga naka-recover na mga call center agents sa hopefully nga mayo na ilang nga sitwasyon kag ara na sila sa ilang mga balay. At ayang age action deal, especially kung ara sila sa paghatag sang serbisyo sa ila sini nga mga nasakupan, hindi gid manigar nga paminsaron nila action deal ang ikaayo gidya sang ila sini nga mga constituents. Pero Sir Bry, gusto lang namon mamangkot sa inyo yang level bala. Ano ang mga programs kag projects na nga na-implement sang Youth Council? Yes, Action Eden. Sa subong nga pandemya, sa pag-ECQ or sa pag-enhance community quarantine, bilang SK or pamatanon nga leader sa aton nga barangay, kami nagbulig sa pag-distribute sa food packs nga halin sa aton nga city kag sa aton nga province. So hindi lang SK ang nagbulig, kay kung lang tawon ang SK Council is pulo lang gid kabilog. So gapasalamat gid kami sa mga volunteers naton nga mga kabataan nga
naghatag sila sang time nila nga makabulig sa pag-distribute sa mga food packs sa kada balay. Then ang aton barangay Action Eden nag-share ang SK sa barangay naton para makahatag man kita sang food pack sa kada pamilya sang sakop sa aton barangay. Gani sa pag-repack sang food pack ang SK Council kag together sang mga barangay officials kag barangay workers nagbuligay para inimatigayon kag mapanagtag sa kada pamilya nga sakop sa aton nga barangay. Action Dale nami ginaiano ang feeling balasang nagahatag ikaw, nagahatag ka sang serbisyo. Pero sir, lain subong ang ways and means man nga pagpanghatag sang sini nga COVID-19. You mentioned nagapang-repack ka mo, nagapanghatag ka mo sa mga beneficiaries na nasakupan sa inyong barangay. Wala naglambot sa time nga do nahadlok ka mo para sini sa inyo kaugalingon, especially nga hambali lang ko na Action Dale mo treat everyone nimo nga masugata as COVID-19 positive. Kaya para at least maka safety precaution ka bala, makapanumdum ka nga dapat butangan mo limit nga ay dapat madistansya ko, dapat masuksok gid ko sa mga proper gears ko. Sir Bri. Yes, kami mismo gakahadlok sang time sadto nga ga balay-balay kita, gakadto kita sa kada area nga kung sa katuoron lang sa matudtod ni istorya ang aton nga area is hindi lapitay, medyo lagyo-lagyo ang mga pamalay kag lagyo-lagyo ang area nga sakop namon. So kami bilang opisyales nagakakulbaan man pero nagapangbabaw sa amon ang pagbulig kag nagaulikid gid nga ang aton mga katawhan, mga taga naton serbisyo nga biskan sa anong kahadlok kami nagahimo gid sa amon nga obligasyon biskan na amon kaugalingon mismo ang nakasalalay. Sir Bri, recently nag-viral sa social media ang inyong sining proyekto sang SK Council nga ginatawag nga S-Connect Net 2020. Amo ni sa Action Eden ang paghatag sang libre nga prepaid wifi sa mga young people sa area sang Barangay Luna. So Sir Bri, ang pamangkot, ano ang background sang sining project kag sino ang nag-initiate sang sining proyekto nga very commendable gid. Go ahead Sir Brian. Yes. Since nga 2018 kami nag-start or nagpungko bilang SK officials, may ara na daan naka-allocate for educational assistance. So, since 2018, may ara na kita educational assistance for college students. So, 2019, may ara kita college students kag senior high school students, educational assistance man for cash. But this time, kami sa council, so good sang pag-ECQ or so good sang pag-lockdown kung sa aton nga regular gid nga klase is ma-start gid dapat sang June. So before sang June nga nag-announce nga ma-cancel ang klase, ma-postpone or ma-isol tungod sa pandemya, kami sa SK Council nagplano kung ano gid bala ang amon nga igahatag nga educational assistance sa aton mga estudyante. So for background na lang is damo proposal ang ging agya namon, ging batikusa namon sa council sa SK bago nga maka-come up sa sini nga programa. So first amon nga proposal nga una is ging panumdom gid namon tani nga daw halos or makahap man lang sa population sang estudyante sa among barangay mabuligan namon sa inla nga online class nga ang target namon is maka-install sang wifi tani sa kada area or sa kada purok or asyenda nga sakop namon. Pero kay siyempre isa proposal pa man lang may debate pangagakatabo sa among council, diskusyonan pa kami kung ano gid bala ang disadvantage kag advantages sa programa nga ibutang namon. So sa padayon nga pagdiskusyon nag-come up nga damo gid sang disadvantage ang magaresulta kung ina nga programa amon padayonon. Gani nga kami nag-decide nga i-disregard ina nga programa kay tungod
ang aton goal is makabulig sa mga estudyante gani basic bala ang inang programa makahatag pa sang kalainan gani yung disregards namon ang first nga proposal. Then ang next nga proposal is may isa ka grupo nga maghahatag sa member nila bali 5 sila kabilog sa isa ka grupo kag pag-providean sang wifi by schedule tani galing kay daw may mga disadvantages man nga naglutaw sa dalayo namon nga pagdiskusyon. Then yung disregard naman namon kay gani aton nga goal is makabulig. Next is daw mas stay kami tani sa cash. Pero kay sa amon nga diskusyon gambal kami nga ano gid bala ang aton ano gid bala ang kinahanglanon sa mga estudyante. Ano gid bala dapat aton i-provide. So, nanumdum kag ako mismo nag-initiate what if be ko mahatag na lang kita wifi sa kung ano lang gid ang na-allocate naton nga budget kag kung pila ka slot ang aton nga i-consider para sa aton nga beneficiary ma-provide na lang kita wifi kay biskan to limited lang ang mahatagan win-win situation makabulig kag makalikaw sa disgrasya sa mga kabatanon. Gani nagstay kami nga i-push ang wifi nga may katapusan nga gimbuya nga pinaga ang SK Council nga bahala na kung ano na lang gid ini. Gani wala kami nag-expect nga sa amon pag-distribute sa aton nga prepaid wifi sa mga kabataan naging viral kumbaga. Ang qualification para sa pag-avail sang prepaid wifi sa college student kag sa senior high school student is first ging consider gid namon nga dapat enrolled gid sila. Then ang second is academic excellent kung baga ang estudyante nga may ara sila average nga 85 and above. So may mga requirements pagid nga iban for settlement. Kung baga, siyempre, arata sa politika, arata sa gobyerno, ang tanan nga pamaagi sa pag-disburse ng budget namon is nag-aagi sa mga proper procurement kag sa proper nga mga papilis. So may mga iban pa nga papilis nga provide kami nga i-provide man nila. Pero ang basihan ng gid namon is enrolled sila kag may average sila nga 85. Biskan anong status ang pangabuhi nila kay kami bilang kabataan, suno man sa amon nga nakita no sa mga ayuda nga ginahatag sa gobyerno, ginahatagan ng gid sa atensyon ang mga pigado. So ang aton nga mga iba nga kautoran nga biskontood may kaya sila sang una pero nakaagi man sa pandemya, kita tanan hindi exempted sa pandemya. Gani nag-focus lang gid kami sa academic excellence sang isa ka estudyante nga gani maging isa beneficiaryo namon kag amo gid ina nga napangayo gid kami kapatawaran sa mga estudyante nga wala naka-avail kay tungod nga limited lang aton nga budget, limited lang aton slot. Kag may ara kita pamagi pagid nga iban nga consider nga makabulig sa ila. Sir Bry, for information, pila gid ang na-distribute naton ng mga prepaid wifi, pila ka to sila beneficiaries? Bali sa aton nga beneficiary, may ara kita nga 70 students sa college nga nakabaton. May ara man kita 50 students nga nakabaton sa senior high. So may total kita nga 120 units nga napanghatag sa mga estudyante nga sakop sa aton nga barangay. Usually actually then kung SK kinahanglan pa na approval sa kapitan, no? May mga SK nga mga nami nga projects pero hindi maaprubahan ni kapitan. Sa inyo Sir Bry, kamusta man ang inyong sininga pangayo approval sa barangay council na mismo? Yes, since 2018 sa pagpungko namon, luckily gid kami kayo sa amon nga barangay council kay hindi to dali-dali ma-approve amon nga mga project or proposal pero sa kalaunan nga pagdiskusyon namon nga pag mayo malang bala ang pag-present nakon sa council sa amon program
sila as barangay council wala man nagaduwa-duwa nga magsuporta sa amon kag actually Action Dale kag Action Eden since 2019 last year maybe December or October sang duni ang kabataan sang Barangay Luna is fully separated na sa aton nga barangay. So it means nga ang SK Council nakaseparate ng budget sa aton nga barangay. Good thing man yan na Action Dale. Kahit syempre, kumbaga, tagaan na gid sang kay gayunan ng kabataan to stand on their own. Kag makahimo man sa ila project nga Kiss Action Deal, may differences na kiss amo nga kung sila ginbutangan ka ni SK kay para sila maka-identify sa mga kinanglan sang kabataan. Pero ti Kiss bagod nga sa ang una ba Action Deal nga before pa lang ng DILG na di ba nga mga nga circular daabe or ilaman nga mandate nga ma-separate ang SK from the council gidya mismo. Kisa mo pa ng upang, especially hindi ina man ni Action Deal ang pamulitika man bala. Kung hindi gani same slate, amo ba ng rason nga hindi maaprubahan ang mga proyekto nga nasambit Action Deal. Kung baga Action Eden, dili tanay baluan nga ang Barangay Luna sa Cadiz City mayara na sang autonomy ang ila sini nga SK Council. Kung nandun nga mga programa ang pwede nila nga ma-implement Action Eden without na Sir Brian no approval sa inyo sini nga Barangay Council. Yes, tungod nga nakaseparate na kami sa barangay na namon, tanan nga process, tanan nga approval is SK Council na ang naga-decide. Then as ano nga lang gid naga-upod sa session sang barangay kag bilang faction or isa naman sa members ng barangay council, gina-present ko na lang ang mga project namon nga ging-approve sa SK kag ang atong barangay council is ara man sa pagsuporta kay tungod nga tuod sa inyo na nahambal. Kami ang purpose tuod naton, ang purpose namon bilang SK is mag-focus sa pamatanon. So ang aton barangay council kung lantawon nato no, syempre mas magulang or may edad na kaysa sa amon. So ang ilaya nga perspective or sa ang ilaya nga pagserbisyo is nakatuon gid ina sa bilog nga barangay. So kami nga pamatanon may mga bag-o gid man tuod nga mga ideas nga kisa hindi ma-consider sa aton nga barangay officials. Alas 11:38 sa Action Radio Philippine Standard Time. Sir Bryce, standby ka dira anay sa inyo sining lugar sa Barangay Luna. Mapos kita anay sa aton sining commercial break. And sa aton nga palumbalik, kamustahon natin Action Eden ang internet connection sa bahin sang Barangay Luna. Kung bala may nagaka-experience man sila nga mga hinay ang ila sining connection. Especially nga importante ang internet connection sa pagpatuman sang online class. Magabalik ang tingog sang Pamatanon Radio Program pagkatapos gid lamang sini. Standby. Mabugaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakulog man sa gihapon patayon Aksyon Radio bakulog sa luto sa imo patayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas ka balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan patayon aksyon
Aksyon Radyo. Pagkulong yung Tagnegro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa
pinggan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad. And welcome back na sa pangalagad sang tingog sang Pamatanon Radio Program. And kaupod natin sa gihapon sa aton linya si SK Chairman Brian Diquita sang Barangay Lunag, Cadiz City. And antes natin siya balikan Action Eden, recognize ani naton ang pila ka mga Facebook Live viewers nga nagpadala sa ginasining mensahe. Good morning lang kay Nermi de los Santos sa Merando. Hello po from Bicol. Salamat gid. Araman si Carla Enrica Chua. Good morning. Happy last Sunday of lockdown. Kabay pa nga hindi na ma-extend. Keep safe, Bacolod City. Yes, Action Del. Good morning mano kay Attorney Doug Pandan Senior. Nagatanaw man kag sa tanan naton nga maka-action da nga nagatanaw sa aton subong adlaw. Yes, Action Eden. Balikan naton si SK Chairman Brian kag aton hibalon ang iya sininga sabat kon kamusta man ang internet connection sa bahin sang Barangay Lunag, Cadiz City. SK, anong imo sininga sabat? Yes. Ang about naman sa aton nga internet connection, kabalo naman tanong ang Globe is daw kahina bisang connection. Pero kami sa council nagpangita gid way nga mas stable ang connection sa kada area sang mga beneficiary nga nakabaton kay ang amon nga area is lagyo-lagyo kung baga may part nga nakabukid nga dito no nakakuha man nung nga estudyante. Gani nga kami sa council nagapangita gid way nga sila mabuligan nga maging stable ang ila internet connection kag ina napatuman kag materialize kung baga sa pagbulig man sa Globe nga mga representative ila binagid sa kay Manong Alan Diaz siya gid ni ang ginpalapitan namon para sa aton nga modem wifi kag sa ila nga project head manager no nga si Mrs. Mira Tequila damo gid nga salamat kag sa pag-assist sa aton nga signal sa mga kabataan nga nakabaton sang wifi para ma-secure gid ang signal sa ilang lugar kag ila gid magamit ang wifi nga gihatag naton. Ginapasalamatan gid namon no si Nong Nilmar Corolan nga gid ang nagakadto sa kada area nga ma-secure gid ang signal sang wifi sa kada beneficiary. Sir Bry, gusto lang namon mamangkot, ano ang agreement between sa SK Council kag sa aton mga beneficiaries? Kay like sa scholarship Action Deal, dapat may maintaining grade sila. Do mga amon action Bry, Sir Bry nga mga concept. Kag Action Eden, kag kun bala ang load, Sir Bry, sang wifi, sino ni ma-shoulder or mga beneficiary na? Yes. Add-on ko na lang gali no, ang first come first serve ang aton gali nga process sa pagbaton sa mga applicant. Kung sino ang first nga maka-comply sa requirements, so sila automatically may slot na sila kung qualified gid sila. Then sa inyo man nga nakita no sa aton nga post sa page, may caption nga distribution kag orientation. So sa orientation dito kami nag orient sa mga beneficiary kung ano ba lang ila obligasyon, kung ano ba lang pwede namon mapangayo sa ila, kag kung ano ang mga additional nga ma-provide namon sa ila. So first, gid namon nga gining ayo sila namon bilang beneficiary namon nga kung kabay, kung makahatag sila time, maka-attend sila sa amon mga activities. Kay kami kasubo sa halin sa pagsugod namon 2018 until 2019 sa every activities kag programs namon is
pipila lang gid ang naga-attend nga mga participants. So kami naghahatag ng allocate budget para sa mga program pero wala participants nga gakadto, so gaasubo gid kami. So amo ang isa ka agreement nga ginapangayon namon sa ila nga kung pwede maka-attend sila sa aton nga mga programa, kag kami mag-provide sang attendance kay ini nasugura na namon last year kung sino ang may perfect attendance, may automatic sila nga slot for the next educational assistant. So, hindi na sila magpauna-una pa, hindi na sila makulbaan nga madulaan sila slots, kay tungod nga sila active kag participate sa aton mga programa, kag actually Action Eden kag Action Dale, subong nga programa naton nga S-Connect, naging consider kita nga mga kabataan o kung mga estudyante nga perfect attendance ang last year naton nga activities. So, naghatag kita sa ila additional load. Hindi talang pag-mention kay out of the halina na sa amon nga packet, kung baga nga papasalamat sa ila nga sila active nga mga estudyante. According naman sa load, sad to say nga hindi na gid kita maka-provide kay tungod nga ang allocated budget lang gid sa aton nga educational area, amo lang gid ang aton ging padihot nga ma-materialize ini nga programa. Depende man actually din mo, no? Kay limited man ang budget and resources ng SK Council. Pero makita naton sa social media ining post bala may mga sana all, no, nga mga comment, no? Sana all. SK ano din ang imong komento nga gina-compare ang inyo sining nga project sa iban man nga mga SK Council. Yes, amo gid ina ang isa ka masubok nga sitwasyon. Kami as SK Council sang Luna, grabe na overwhelmed gid kami sa natabo. Nag-viral for one day ang amon nga programa, pero in the same time nagakasubo kami kay ang aton nga mga kabataan nga iban sa iban nga barangay ga sana all, kag gina-compare nila ang ila barangay or ila SK officials sa amon. So kami mismo as kabataan or sangguniang kabataan nagapangayo gid sang pasensya kung ang inyo nga barangay, ang inyo SK particular nga hindi maka-provide or kung baga base may plano man sila kay kabalogid ko nga tagsa sa amon may ara kanya-kanya nga programa nga ga-i-provide sa mga pamatanon, pero base na delay lang or whatever nga nga sitwasyon nga wala pa sila nakapanghatag or naka-provide para sa educational nila, kay tungod nga sa nahamban naman Action Dale kabudlay sang SK nga wala pa nakasiperate sa ilang nga barangay, kay tungod inatanan may approval gid sa ilang nga barangay council, so hindi ta na matigar or hindi ta na matago nga ang barangay council nila hindi sila maayo as SK nga sa ilang kaugnayan, kung baga ang ilang communication as barangay kag SK hindi gid maayo, may ara gid na nga barangay, so hindi ta gid na malikawan. Gid Action Dale kanami no kay kumbaga amo ni matuod-tuod nga give and take nga positive bala Action Dale, kay mo tong hambal niya bala nga may ara sila gali prior to this, may mga program sila nga dapat para makakuha ka sang slot. Syempre, mga budlay ka man danay Action Dale, no? Pero, Sir Bry, gusto lang namon katagaan sang kay gayunan para magpasalamat man kag mag-recognize sa imo kaupdanan sa council kag sa tanan nga mga nagbulig sini sa inyo nga programa. Shout out Action Eden before sa Sir Bry, si SK Kagawad Priatos, si Daniel Action Eden, kay part man siya sang SK Council sang Barangay Luna. SK Chairman, go ahead sa mga persona nga luyag mo pasalamatan. So first, nagapasalamat gid ko no sa inyo, Action Dale, Action Eden nga na-appreciate nyo kag na-notice nyo gid ang amon programa. Nagapasalamat gid ang bilog na SK Council sa inyo ini nga kagahiyonan. Kag nagapasalamat man ko sa aton nga barangay captain, sa aton nga punong barangay Honorable Jesse D. Olvido, kag sa kaupod namon sa council
madamo gid nga salamat sa suporta. Madamo man nga salamat sa mga beneficiary kay sila mismo nagatag time kag effort kag sila tuod ang matawag namon nga deserving bilang beneficiary namon kay sila nakaintindi sa part namon, nagpangitagid sila sa pamaagi nga ang nahatag namon nga wifi hindi maging baliwala lang. So kami gid nagapasalamat gid sa council nga ang aton mga kabataan willing gid sila ya bossing ganon desidido sila nga mag-eskwela sa ginaatubang naton nga pandemya, ready gid sila anytime. So nagapasalamat man ko sa akon nga kaupdanan sa council. Shout out gid ko sa SK Kagawad nakon nga si Daniela Pretos, Action Dale kabalo ko nga Junorian ka, kilala na gid taguro. So engineering ka isahay lang ka credo excellence kumbaga. Shout out man sa akon nga barangay Kagawad, Donalyn Putal, Eric James Delotina, Claude Billones, Nikki Jocampo, Ronet Baikin, Ella May Delicana, kag sa akon nga mga pinalanggaon nga Secretary kag Treasurer Carlos Caes Jr. kag Johnny M. Braza Jr. Madamo gid nga salamat sa inyo kay mga programa naton ginaugyunan kag ginahibi-hibian sa adlaw-adlaw nga pagdiskusyon nga mapatuman ng gid ang aton nga mga programa. Sir Brian Dikita, salamat gid sa pag-share sa inyo sining mga projects and accomplishments sa aton sining pangalagad karon nga Domingo. And I hope may pilaman ka mga SK chairpersons or mga young people nga na-inspire man sa inyo sining project nga pwede gid Action Eden nga ma-adapt or ma-replicate man ang ining plano kag para mangin happy man. Depende na Action Eden sa budget. Kung kaya man lang, why not? At least mayroon sang long-lasting impact ang ining proyekto Action Eden after how many years madumduman ay iyan na ka-SK nga project, di ba Action Eden? Correct, Action Dale. Kagati, syempre, bonus na lang na akong ma-appreciate kuno sang tawong imo hinimuan. But ang kanami dira sang feeling Action Dale, ang makabulig ka, especially sa nagakadapat gid nga bululigan. SK Chairman Brian Dikita, salamat gid sa liwat sa imo sining tiyempo nga nangin positibo ang imo sining response sa amon sining invitation. Halong kamo da Sir Brian, SK Council kag Barangay Luna. Salamat gid, happy Sunday. Thank you. Alas 11:58 Action Radio Philippines Standard Time. There you have it mga ka-aksyon. Ato nabatian ang SK Chairman sang Barangay Luna, Cadiz City, si Brian Dikita. Somehow ato na athagan ang proseso Action Eden kung sino ang paano pagpili sining mga beneficiary sang free prepaid Wi-Fi Action Eden. So may mga maintaining grade. At kung may mga naka-attend ka, perfect attendance sa mga previous mga activities ng SK sang Barangay Luna, so automatic Action Eden may ka sang slot nga possibly pwede ka mangin beneficiary. Correct, Action Dale. Usually, after isang program naton, nabatian nato ng mga experiences and journeys sa aton sining guest, may mga learnings kita nga ginapahayag man on air. Pero this time, Action Dale, though, hindi magit siling learnings ang akon sini nakuha, but realization, kag proof, nga ang Pinoy nga ni Action Dale, anuman nga unos, anuman nga problema ang ginapangatubang, ara gid yan, para magbululigay. That's kag ang resulta sin Action Dale nga malampuwasan ang tanan man nga maagyan basta hand in hand lang, give and take Action Dale, kag wala lang nag-abusar Action Dale sa poder man nga ginhatag o kung gin allow sang tawo nga makapungko dirang isa ka official. Hopefully Action Eden diri sa Bacolod City, Negros Occidental, kag iban man nga bahin sang Pilipinas, mangin separado naman ang pag-usas ng SK Council sa ila sining pondo para at least mayara gid sang pakaltuan ang ila sining mga programa nga hindi na kinahanglan sang approval sang barangay captain. Although gina-acknowledge man ni Sir Brian nga ining mga barangay council nga members amunis lang mga edad na mayara na experience kun baga Action Eden sa panggobyerno. Pwede gid sa gihapon nga mga makapangayo sang advice kag kung ano dirang mayo nga himuon para dami ang mga proyekto para sa mga young people. Yes, gid Action Dale, hindi man na malain nga mga iyo gyapon sang guidance sang aton sini nga mga mas nakakatanda kumbaga sa aton. Pero this time kanami kay
ay wala man siling ginpabayaan or gin-allow lang nila mga kabataan to stand on their own, makapaminsar sang mga programa para man sa ila mga kabataan. Kaya syempre, do ka-relate kung baga action deal, kay sila maka-identify kung ano gid ang dapat nga kinahanglan or project nga ila himuon para sa ila siningan sa kupan. Aha, try natin hingagawan ng pila diri ka mga greetings section. Eden from Marilyn Barte. Good luck, Brian. Keep it up. Good beginning. Araman si Daniela Prietos ang aski kagawad. Si Mark Hill Gire, sana all may shout out. Si Johnny M. Braza, salamat sa shout out. God bless chairman. Araman si Eric James Hamunong Dalotina. Hindi ko ka-join CP kay ginagamit chairman Claude. Salamat. And of course, actually din naraman si Ronaldin Putal, amo siyang gin-mention no ni SK Chairman Dekita. And si Iban pa naton dira nga mga ka-action na if may ara kamo sang nami nga mga suggestion nga mga story action Eden about sa mga young people, pwede nyo gid kami ma-PM ni Action Eden or via Facebook page man sa Action Radio Bacolod. Yes, Action Del, ti another Sunday inspiring story naman para sa aton tanan. Diri gyapon sa tingog sa mga pamatanon programa para sa mga kabataan nga nagahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag programa nga naghatag man sang paglaom kag inspirasyon. Saliwat kaming inyo mga radio host. Action Eden Aboso. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila